Ginalauman ni Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Josefino Ligan nga maangkon sa Iloilo City Police Office o kani ICPO ang Grand Slam victory bilang Best City Police Office sa bilog nga Pilipinas. Sano kay Ligan, iagid ginakilala ang kadalagan sa amo nga opisina kung sa din ginkilala ini bilang Best City Police Office sa ikaduha na nga tuig. Pahayag niya dako ang iya pagsalig sa mga kapulisan nga masustain sini ang kadalagan bangod man sa ilang nga ginapakita nga mga achievement kag successful operation sa ilang nga trabaho. Nagpahanumduman ini sa mga police personnel nga dapat padayunon ang ila dedikasyon sa trabaho kag paghatag sang tampad nga serbisyo sa publiko. Dugang pa sini nga ang kadalagan sang kapulisan sa national nga level nagapakita lang sa maayo nga koordinasyon sang publiko amo man sang local government unit gani nagapasalamat man ini sa mga tawo nga nagakoordinar ini sa bulhaton sang mga kapulisan. For ICPO, congratulations at the outset. They have garnered the second time as the best highly organized city. And like what RD and Daniel have said earlier, we will sustain that so by next year, hopefully, magiging Grand Slam na yung ICPO. And mangyayari yan if ever, sustain yung lahat ng operational accomplishments nila.